Alas 5:10 na, One Western Visayas na. Oh, alas 5:10 na, One Western Visayas na. Mga balitang atong tutukan subong nga Martes, mga kabarangayan sa Iloilo City ginatutukan sa City Health Office bangod sa padayon nga pagsakas ang kaso sa dengue. 45 anyos nga lalaki nga residente sa barangay Zamora Milieza labing una nga napatay subong nga tuig sa Iloilo City bangod sa dengue. Pagkawat sang ginapahayag tricycle driver sa kwarta sang hubong nga lalaki nga natulugan sa higad sandalan sa Pavia, Iloilo, huli ka. Sa 66 anyos nga lola sa Bacolod City ginbuno patay sa iya 19 anyos nga apo nga lalaki. Exclusive lending collector na galigar ginhanatayaan sang pusil sang ginasukot nga parking boy sa Iloilo Terminal Market. Suspect arestado. Kagwa ka graduates sang Iloilo Science and Technology University sulod sa top 10 sa 2025 licensure examination for mechanical engineers. Ini ang GMA Regional TV. One Western Visayas. Mayong hapon mga kapuso, ako si Gertrude Charlatan, residente sa barangay Zamora Milieza, labing unang napatay sa dengue sining tuig sa Iloilo City. Mga barangay sa border sang syudad kakaiping nga kabanwahanan ginatutukan sang Iloilo City Health Office bango sa padayon nga pagsakas ang kaso sang dengue. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa live sa barangay Zamora Milieza City proper. Zen? Jert, padayon ng pagsaka sang kaso sang dengue sa Western Visayas sa diin naglabot na sa masobra 1,000. Diri sa Iloilo City, may labing una na nga napatay bangod sang dengue. Pebrero 10 sang gindala sa ospital ang 45 anyos nga si Jerry Gides sang barangay Zamora Milieza, Iloilo City. Sa amuman nga adlaw ginbawian ini sang kabuhi. Magluwas sa heart attack kag blood clot kausaman sang kamatayon sini ang dengue hemorrhagic fever. Pebrero 9 lang sang naglain ng pamatsyag ni Jerry. Kinabalampasan amon nga kung nalalayan sa silinya kahayaya pa. Kaya mutuwas talang to sa may sagwa to. Daw na gano sa daw nagpulog sila. Amo to yung nga daw sa dala namon sa ospital. Magluwas sa dengue, may LBM pa kag naga-bleeding na si Jerry. Sunod sa OIC sang Iloilo CHO nga si Dr. Mary Ann Diaz. Si Jerry ang isa ka regular employee sang Iloilo City LGU nga na-assign sa beautification program sa idalom sang General Services Office. Ang balay sini ang napalibutan sa mga barado nga kanal. Bangod sa natabo, mas ginpasangkad sang barangay ang clean-up drive kag 4 o'clock habit. Nag-request man sang misting ang barangay. Kasiligan mga dahon-dahon bala kay kadamo gid diya sang dahon. Ma-request gid kinahanglan gid kay amo ni bala nga gaulan-ulan bala nga kalaw ay gid kita nyo man ang kanal damo kan stagnant. Sa datos ng Iloilo City Health Office, humalin Enero 1 tubtub Pebrero 22, naglabot na sa 106 ang kabugusan nga kaso sa syudad. Mas manubo ini sa 119 ka mga kaso sa parehong nga tion sa nagligad nga tuig. Ang Barangay Boulevard sa Molo kag Barangay Herreos sa La Paz ang may pinakamataas nga kaso nga may tag-5. Ginatutukan sa karon sang ICHO ang border barangay sa syudad bangod sang padayon nga pagsaga sang kaso sang dengue sa probinsya sang Iloilo. We have the Haro-2, Bomtatala, near Leganes. And then we have the Mandurriao district near San Miguel. And then we have the Arevalo near Uton. To those na may mga simptoma, so we advise to seek early consultation so that nga we can treat right away. Magluwas sa mga barangay nga may kaso sang dengue, ginamat-amat man misting sang ICHO ang tanan nga barangay sa syudad. Kahapon ginlunsar sang Department of Health 6 ang alas 4 kontra mosquito sa barangay Bulong Weste, Santa Barbara, Iloilo. Sa aman gyud sunod na naman tanagi ka limpyo ma'am hindi man ta magkagwanta maglimpyo halin dito. Kundi dire lang sa amon nga portion, basta importante limpyo lang kya. Jert, ginahinyo naman sang Iloilo Provincial Health Office ang tanan nga mga barangay kag eskwelahan nga magpartisipar sa pagpangpapas sa mga ginaistara na sang lamok. Jert? Madam Ogenyo, salamat sa detalye. Kapuso Zen Kilantang Sasa.
Hubog nga lalaki nga natulugan sa higad sandalan ginkawatan sa ginapahayag tricycle driver. 5,000 ka pesos nga sinuptan sini gintaban. Si John Sala nakatuto. Makitaan sa CCTV footage kini ang mahamuok nga tulog ni Rodrigo Zamora samtang nagasandig sa kudal sang isa ka tiyangge sa higad sandalan sa barangay Balabag, Pavia kagabi. Mati-untion, may doag gray nga tricycle nga nagtulog malapit sa iya. Nanaog ang driver kag amat-amat sinigin palapitan na nagakatulog nga lalaki. Makitaan man sa video ang pagkuot sang lalaki sa bulsa sini dalakuha sang wallet. Nataban sang ginapahayag tricycle driver ang 5,000 ka pesos. Bakal ko sikat kaya yung sikat ko bumano na mo. Nagaubra bilang dishwasher sa isa ka restaurant ang biktima kag nagabiyahe man sa tricycle bilang sideline. Suno sa punong barangay sang Balabag, Pavia, hindi nila residente ang tricycle driver. Bangod wala sang may nakakilala sa iya. Hindi man inikabahin sang toda. Bangod duag light blue ang mga tricycle nga nagabiyahe sa barangay. Bangod sa insidente mas pagahugton pa ang seguridad kag mas pasangkaron pa ang pagronda sa mga tanod sa barangay. Kung gabi magulo aligmat kay wala ta kabalo. Aralan na sa aton palibot, hindi takbalo ano oras, sila mahimo sang ilang mga modus da. Pero amo na gani, aligmat lang, kag-ari lang kami sa barangay nga mag-deploy sa aton mga tanod. Dismayado si Rodrigo bangod pila ka bulan siningagin suptan ang ginkawat ka kwarta. Gani may luyag iniipalabot sa sospek. Parehas lang tigado, ano man, tumaninguwa mo tani, huwag sa may mo, git nga ano, amo na yung diretsyo mo. Ako nga panginguwa mo, pangabuhay mo tsakto. Wala pa formal nga nagreklamo sa kapulisan si Rodrigo Zamora na tuhoy sa natabo sa iya. Upod kay Hans Tisierto, John Sala. 1 Western Visayas. Para sa iban pang balita sa Bacolod City kag iban pang lugar sa isla sang Negros kag Panay, makaupod ta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, George, mga puso, madamo gid nga salamat sa Bacolod City man. 66 anyos nga lola ginbuno patay sang iya 19 anyos. Nga po, yaring balita nga aton gintutuka. Ano sa ospital na bantay ko to sa iya. Kita ni mahabol. Ini mapungga ni Hazel ang maghilibion sa hinaling kamatayon sa Iloy nga si Erna, 66 anyos. Ang mas malain pa, ang bata sini nga si Elias Jerian, 19, ang may kabangdanan. Ginbuno sini ang lola sa makapilakabeses sa dugan gamit ang kutsilyo. Natabo ang insidente sa ila mismo walay sa barangay Panokoy isang Domingo, Pebrero 23. Ito na hindi tayo sa nimo, yung lulaya, masusundan na spirito ulo ya. Ang agin nimo, yung lulaya, do ka imposible. Suno kay Hazel, may wala pag-insindihanay ang maglola angot sa cellphone. Posible na impito kuno ang iya bata nga ginapatihan nagasuprero sa pamalatian sa paminsaron. Bot ko, naman ko ng tiyan niya nagtapan, dugo na, namba ko na ano ka. Naging buno ni Jerian, ginano mo ni Luna mo. Ang bata ko nga wala. Wala magunahunang ilang makasilingan sa natabo sa maglola nga ginapasuni malapit sa isa kang isa. Subuan ko eh. Siyempre ako na nga bisprenan. Nanpalanggan sa nilulaya, ginadaladalan sa nilulaya kundi na siya nagkadtong mga baliga relief. Buot na siya nga bata. Ginahanda karon sa kapulisan ng kaso nga parricide batok sa suspect. Kadalom sa mga pilas sa mga guro sa mga 14 inches from tip to handle. Yes, pero so far sa proof nga may medical certification sa nga kung sa wala pa kami sa may nabatan. Suno sa mental health advocate kag registered psychologist. Importante nga mahibaluan kung ano ka klase sang kondisyon mental ang ginasuprer sang isa ka persona. Hindi taman bala siling nga ma-ascertain kung ano ang diferensya niya dayon. Una gid nga obrahon naton is to create a safe space bala sa iya. Kung hindi matatapan sang pamilya, sunod sa eksperto kinahanglan na magpangayos ang bulig sa mga ahensya sang gobyerno. Kung ga-cause na siya distress sa community, sa family, and even to himself, ga-pose siya harm. So perhaps may mga institutions man that may also assist dira. Wala mapakonsulta sa pamilya sa doktor ang kondisyon sa suspect. Gintinguhaan sang GMA Regional TV nga makuha ang bahin sa suspect apang wala ini nagasaba. Opo, Kiril Gasilio, Adrian Prietos, Western Visayas. Mga kapuso, ika-39 nga anibersaryo sang EDSA People Power ginadumdum subong adlaw. Pila ka residente nga nakaabot sang EDSA People Power ginbalikan ang nagliligad nga mga hitabo. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa.
39 na katuig ang nakaligad sang nagluntad ang ginatawag Bloodless Revolution sa Pilipinas. February 25, 1986 nanindugan ang mga Pilipino batok sa diktatorya ni sadto anay Presidente Ferdinand Marcos Sr. Sa among nga hitabo, minilyon ka tawo ang nagtipon sa Epifanio de los Santos Avenue ukon EDSA nga nagtulod kay Marcos nga magbiya sa pwesto. Kag naghatag sang kahigayunan kay Corazon Aquino nga magpungko bilang presidente. Ang ginatawag subong EDSA People Power Revolution ang nagsugod sang nag-anunsyo sang pagtalikod sadto sa administrasyon ng Dayanay Defense Minister Juan Ponce Enrile kag AFP Vice Chief of Staff Lieutenant General Fidel Ramos. Ini ang ginsundan sang panawagan ni Manila Archbishop Jaime Cardinal Sin nga proteksyonan kag suportahan ang duha. Sa pihak sang mando nga atakehon ang nagrebelde nga mga opisyal, nagpangibabaw ang pag-intindihanay sa tunga sa mga militar kag mga sibilyan gani nalikawan nga mangin madinuguon ang hitabo. Malapit 4 ka dekada ang nakaligad, preska pa kay Tatay Lorenzo ang mga hitabo sadto. Suno sa iya 24 anyos pa lang ini sang natabo ang EDSA People Power Revolution. Ginatawag naton nga ang positive response ang ginatawag nga demokrasy. Amo nang iyang standpoint sang people power. Right now, I do not know kung anong development sang people power. Depende ni sang political. Apang ang iban nga ulihing tubo, wala sang ideya sa EDSA People Power Revolution. Wala man kami ka-teach sa muna, way pa kami ka-klase sa muna. Si Ma'am Maritas Haton nga isa ka history teacher sang Barrio Obrero Elementary School, ginasiguro gid sini nga may ihibalo ang mga kabataan sa kasaysayan. Amo ginagurong isa ka sad na panundumo nato nga ang mga younger ones, they do not even remember what is EDSA, they cannot even nila mahambab lamang kung ano gid ang natabo. But for me, it is really very important nga mabalaan sa mga kabataan kung what really happened and what really took place during EDSA People Power Revolution. Sa Iloilo City, nagtipon subong nga hapon ang nagkalain-lain nga sektor kadungan sa pagdumdoma sang anibersaryo sang EDSA People Power. Sa Aklan, may ginapatigayon nga forum kag marcha sa Kalibo. Sa Bacolod City, may programa man nga ginpatigayon sa Freedom Park kaangot sini. Upod kay Marvin Lauderes, Zen Kinantang Sasa, One Western Visayas. Mga puso, duha naman ka-graduates ng Iloilo Science and Technology University Rank 2 kag Rank 6 sa February 2025 Mechanical Engineers Licensure Examination. Nakatutok John Sala. Sa masobra 6,000 ka-examinees nga nakuha sang February 2025 Mechanical Engineers Licensure Examination sa Day Ivan kag Francis, hindi lang basta pasado, with flying colors pa. Halin sang una suno sa ISATU Administration lunsay mga matutom na nga estudyante ang duha. Nakuha ni Francis ang top 6 placement sa rating nga 89.80%. Apisar lunsay manunudlo ang ginikanan. Dako naman ang pagpasalamat sini sa iya mga himata nga nagbulig sa pinansyal nga aspeto samtang siya ang nag-eskwela. Na din pabalong sa tanan nga gusto ko mag-top. Kay amo nang way ko be kung may goal ako, ihambal ko para mag-manifest siya. Basta makapasar lang. Ini naman ang target lang kuntani ni Ivan apang lain ang destiny sini. Mangut si Ivan ang top 2 na nakakuha sang 92.15% ka passing rate. Isa sa mga inspirasyon ko sir sa kadalagaan nga ini is family gid sir. Gin-try ko gid ang best ko para makapasar and naging bonus na lang ina ang pagiging top notcher. Hindi nangin mahapos ang ila pagkuha sang exam bangod sa una pa lang kuno nga bahin, tuman ako no kabudlay. Ginabi-abi naman sa bugos nga ISATU community ang kadalag-an na Day Ivan kag Francis. I hope ang iban pagid nga mo ng mga estudyante would continue to aspire not only in passing the licensure examinations but of course to be on top kay ang university is very proud. Ang kadalag-an ang hindi mahapos makuha kag kinahanglan nga pangabudlayan. Gani advice ang duwa sa iban pa nga magakuha man sang pasinawan. Always get enough sleep gid. Kung makaka 8 hours ka, 8 hours gid para maka-function ka properly during the board exam. Ang pag-review or pagkuha sa board exam is like pagsisid sa dalom nga tubig. Kung sino ang nakakondisyon kag sino ang may pinakadalom nga labalan,
mas dugay siya sa tubig, kag mas dalom ang iya matangtan. Upod kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas. Bantayan parking boy sa Iloilo Terminal Market na kuwan sang pusil kag bala nanukot nga lending collector nagaligar nga ginpahaw pa sang hubog nga suspect. Ini ang GMA Regional TV, 1 Western Visayas. Mga kapuso, Iloilo City LGU hindi anay magsukot sang saka sa renta sa mga stall sa mga merkado sa syudad tubtob sa tuig 2026. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Wala sang saka sa rental fees sa mga merkado sa syudad sang Iloilo hubalin sa bunga tuig tubtob 2026. Ini ang santo sa executive order nga ginpirmahan ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sang Pebrero 20. Nasaad sa mando ang pagpaiway sang saka agod makabawi pa ang mga vendor sa ilakita kung makapwesto na sa gin-rehabilitate ka mga merkado. Mayo 15 subong nga tuig natala na ang pagbukas ng Iloilo Terminal kag Central Market. Subong nga tuig man target buksan ang merkado sa Arevalo. 2026 target buksan ang Haro kag La Paz Markets. Ginklaro sang LEO nga ang pagpatuman sang saka sa sukot sa 2027 ang santo sa Regulation Ordinance No. 2017-176 kung sa diin, automatic nga magasaka sang 10% ang rental rates tag sa 3 ka tuig. Ever since nga COVID, wala ka karag kasaka. Hindi tungod nga ipakarga sa ila ang mga balayran or what. Kay tungod nga ang LEO mangyapon ang mamanage. Kung ano ang pagpadalagan natin sang una, ang mangyapon. Pero sa karon, yara sa masobra 100 pesos ang rental rate sa mga fish vendor. 300 pesos naman para sa mga prutas kag glutanon, kag 3,000 pesos naman sa mga peripherals o kung sa mga pwesto sa tubang sa merkado. Depende man ang rental rate sa kadakon sang pwesto. Ang mando sang alkalde ang ginakabigad ako nga bulig sang vendor nga si Jean. Okay, katama eh. Pabor ginasamon katama. Okay lang man na siya kay biskan hindi guro nagbago ang market, masaka man siya gihapon. Nalipay man si Maymay sa pagpaiway sang saka-sukot sang rental rate. Apang nag-aayo pa ini sang isang pagkatuig nga pagpaiway. Inibangod, nagakabala ka siya nga hindi pa makabawi sa sulod sang 2 ka tuig. Posible kano, maapektuhan ang kita sa mga pwesto sang private partner sa lugar. Dako, way man bakla na subong. Hasta mahapon niya, wala na kami binta. Kani mga ngayo, liwat advance na sa 2028 para makabawi liwat. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas. Mapu sa junk shop na sunog sa Barangay Kalahunan, Mandurriao. Yaring balita ang tutugan ni Kim Salinas. Napuhag ang mga trabahador kag residente sang Barangay Kalahunan, Mandurriao matapos nga nagluntad ang sunog sa isa ka junk shop sa barangay alas 11:12 kainasang aga. Sa sininga aerial video, makita ang sakop sang sunog. Naglabot pa ini sa third alarm. Sunog kay Barangay Kagawad Genero Sahor, naga-duty ini sa barangay sang nanawag ang bata sa nga nag-aobra sa junk shop. Diri, kag nagsugata sa ila ang madamol nga aso. Gilayon sila nagtawag sang bumbero. Grabe nagijang aso. Grabe gijang aso. Diri kami naguna. Kay diri gijang una. Ang ina diya uli hilang na di. Nagpasaka. Itom na gid. Di gadlagan pa ko nga daan padto sa Maykan, sa diri halin kami sa barangayot. Nasunog ang mga scrap kag plastics nga pila nakatuig nga natipon sa junk shop. Sa pagpangusisa sang news team sa mga trabahador, wala sang tao sa area sa nagluntad ng sunog. Sa inisyal nga investigasyon sa Bureau of Fire Protection, wala man sang kuryente sa lugar, bangod din kakas na inis ang tagdumalahan matapos nasunog man ang mga porsyon pila katuig ang nagligad. May posibilidad nga may nagsindi sa lugar. Wala man natin kuryente sa diri nga lugar. Tapos wala man sila sa mga machines na ginagamit. Dili sila ga-segregate sa area nga pag ginasunod ng mga fire patterns. Alas 12:20 sang hapon sang lubos nga napalong ang kalayo. Padayon pa nga ginapadalman sang BFP ang gintunaan sang sunog. Naglabot sa 30,000 pesos ang danyos nga ginbilin sang sunog. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas. Mga kapuso, get ready nga i-celebrate ang oldest traditional craft event in Asia sa City of Love. Mark your calendars, bangod mas madinuagon ang mga aktibidad sang 52nd Iloilo Guimaras Parao Regatta Festival. Halin sa slalom race sa February 27, sinamba sa regatta sa March 1, pintalayag sa March 2, kag syempre ang Parao main race nga highlights. Mas mangin memorable ang Parao Regatta experience kaupod ang binibining Marikit Stars
Kerlin Budol kag Kevin Dasom. Magapakilig man si Sparkle artist Sean Visagas. Kilitay kita sa March 2, 7:30 p.m. sa Barangay Santo Niño Sur, Arevalo. Mapuso Anti-Mendicancy Task Force padayon ng operasyon agud makuha ang mga nagaliho-liho sa madalan sa Bacolod City. Lakip sa mga rescue mga minor de edad pa. Yaring balita nga itong gintutukan. Sa piyak sa hugot ng operasyon sa Anti-Mendicancy Task Force, nakabatong gihapon sila sa reports halin sa pila ka concerned citizens nga may mapresensya sa mga nagaliho-liho nga persona sa mga dalanon sa syudad. Sa operasyon, yung patigayon sa Martes ng gabi, 12 tanan ka persona ang na-rescue lakip na ang 5 ka minor de edad. Ginsa pupong mainikang ginpanuginan nga magbalik sa ila lugar. Nga, ginhalinan agud hindi magliho-liho sa dalan. So nagaka-alarman kami bala sir, especially kung ang ila bala nga gina-post is daw at risk bala nga mga kabataan. Pagpanghanggat ang pagpabalik sa mga tagaluwa sa Bacolod. May mga report pa nga nabato ng LGU nga may pila sa mga kabataan nga nagaliho-liho sa dalan ang nagatuga pa sang gamo kag nagapanghalit sa mga establishmento. Ginharas naman nila ang amon safety officer kag naigo kitsang bato. Nga ang mga kabataan ni way gininamon sila ginatandok. Kabay nga mabuligan kami sa pagtapna sini sa mga kabataan diri tayo nga maglabay sila may ang kristal mo ila mo tako nila. Di ina pala mga bata sa wayon mo mauntat sila after 2 days balik-balik man Japon. Ini sila ang target pa nga ma-rescue sa task force. Masugton man ang pag-roving sa task force ng gabi agud maubos rescue ang mga nagatiner kag nagaliho-liho sa dala. Opo, Kiril Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas. Kapuso, ready ka na bala para malabot ang imo career goals? Magulag na kag mangikabahin sa leading broadcast network sa Pilipinas. Yari ang mabakanting posisyon sa GMA Network. Sa mga interesadong aplikante, pwede ka mo magbisita sa www.careers.gmanetwork.com. Ini ang GMA Regional TV, 1 Western Visayas. Lending collector nag-aligar ginhanatayaan sang pusil sang ginasukot nga parking boy sa Iloilo Terminal Market. Suspect arestado. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas, exclusive. Arestado ang 41 anyos nga si alias Jerry, residente sang Valderrama Antique, kag isa ka parking boy sa Iloilo Terminal Market kay Nasangaga. Ini matapos, ginaaligar nang hanaini nga magtaya sang pusil sa isa ka lending collector. Sa exclusive interview sa news team sa 33 anyos nga tagreklamo nga residente sang barangay Talanghawan, Santa Barbara, Iloilo, regular ini nagapanukot sa mga vendor kag kliyente sa super. Isa na diri ang sospek nga maayo man nga tao kung hindi hubog suno sa biktima. Suno sa biktima, hubog ang sospek. Sang ginsukot niya ini sang 400 pesos bangod wala ini makabayad kahapon sa adlawan siri nga hulugan nga 200 pesos. 200 pesos lang ang ginhatag sa sospek. Nag-ayo ang biktima nga 300 pesos kuntani ang ihatag sa iya. Naglibot ini sa super kag sa iya pagbalik, diri na natamo ang paghana nga panaya sang pusil. Ako hindi na ako magpakiganong. Ginambalang ko nga sa sunod hindi ka mangutang ko, hindi ka mo kabalo magbalayad. Pagkuha ko sang helmet ko, nagtubang ko siya ginamo na to kamal na manok, something number na manok kagi daw do amo kadi a. Tapos pag naging tapik ang upod, gin pabalik sa iya sa sulod. Nangayo sang bulig sa auxiliary sa merkado ang biktima. Sang ilagin balikan ng sospek, liwat ini nga namahog dala pakita sang pusil sini. Nagdangop sa kapulisan si Ella Smithy, kagindakop ang sospek. Hubog nga nagsabat sa news team ang sospek. Ang pusil, ang ginhulam niya man lang kuno. Ang saging pablater, bala kag istoryaon, bala nga amo de a. Nga kung may manukot sila, mamahog sila. Kita, siyempre mabayad mo ko siya. Mabayad eh. Wala, gusto ko lang magpagkita. Na-recover sa sospek ang revolver nga pusil kag 5 ka bala. Wala man sang dokumento nga ginpakita ang sospek nga ginapanaggihan sa niyang pusil kag may exemption ini sa gun ban. Turnover na concern sa ito na evidence custodian. Bigat armas. Natala na pasakaan sang kaso ang sospek sa paglapas sa COMELEC gun ban kag illegal possession of firearm. Upod Kermel Porquia,
Kim Salinas. 1 Western Visayas. Mga kusapadahin naman yung ginapakita sa kapulisan ng 68 anyos sa si Jose Alon Saga nga nagpalupok sang pusil sa mga munguma sa bahin sang ukon sa nagluntad yung komisyon sa bahin sa Barangay Dos Hermanas sa Rizay City, Negros Occidental sang tinalikdan nga Enero 31. Madumduman nga nag-ugat ng komisyon sa duta nga ginpakbato sang mga munguma nga mabawi halin sa nagapakilala nga si Mr. Chang nga nag-aarendo sang iladuta sang 2002. Sinupas sa Talisay City Police, padayon pang ginatumod kundi posible nagpadulong ang lalaki nga napasakanas ng kaso nga grave threat kay illegal discharge of firearm. Nagpahamtang na sang dugang nga police personnel sa mga lugar. Mga kapuso, duha ka portalets nga napahamtang sa Iloilo Sunset Boulevard gin-vandalize. Gangs ginalantaw nga may kahimuan sini. Si Kim Salinas nakatuto. Hindi na na-husto kay ang portalets hindi na akon. Inyo na tanan. Gusto ka 15 mil, dakpan nyo. Ini ang panawagan ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa tanay nga pumuluyo sa siyudad sang Iloilo sa makatudlo sang may kahimuan sa pag-vandalize ang duha ka portalets nga nahamtang sa Iloilo Sunset Boulevard. Magahatag ang alkalde sang 15,000 pesos nga reward sa makadakop sa ginapatihan mga sospetsado. Suno sa Iloilo City Public Order and Safety Management Office, hindi magnubo sa isa ang may kahimuan sang vandalismo. Posible kabahin sang grupo o kon gangs ang mga person of interest. Legal age man siguro, pero these are tinatawag naton nga mga gang kag sorority man siguro. Posible na may mga ngalan naman kita diri no. Dapat ma-verify ni. Iga repaint ang gin-vandalize ng mga portalets suno kay Garbanzos. Isa sa mga ginsita sang alkalde among tanod outpost sang Barangay Nabais, Mandurriao. Unfortunately, Barangay Nabais, hindi tanod ang sasulod. Ang sasulod, beer. Ipauntat ko man to. Siyempre, may tanod man na sila. Apang kun si Garbanzos ang pamangkuton sa presensya sa mga Green Guard sa lugar. Las 4 sang hapon, tubtob las 12 sang tuwang gabi lang, nag-duty ang 4 ka Green Guards sa Sunset Boulevard. 2 ka Green Guards ang ginadugang sa Biyernes tubtob sa weekend. Plano sang LGU nga butangan sang CCTV camera sang Sunset Boulevard agud mahapos matumod ang magahimo sang kasubong nga butang o kun anuman nga krimen. Upod Kermel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas. Mga kapuso, Power Talks with Pia Arcangel malantaw na umpisa February 26. GMA Chairman Attorney Felipe L. Gozon nagpakigbahin sang life lessons sa pilot episodes ng podcast. Si Tess Ordales nakatuto. Sa iya nga podcast na surprise guest with Pia Arcangel, nahatagan si Pia sang kahigayunan sa importante nga mga diskusyon kaupo ng dalago nga personalidad sa panagsang sports, showbiz kag iban pa. As parents, tayo talaga ang architect sa magiging future ng anak natin. Subong mga maimpluwensya nga personalidad kasubong sang business tycoons, tech innovators kag award-winning artists ag iban pa nga mga industry leader ang mag-one-on-one ni Pia sa pinakabago nga GMA Integrated News Podcast nga Power Talks with Pia Arcangel nga mag-umpisa sa February 26. Mabuhay and welcome to Power Talks. Excited si Pia para sa bago nga podcast produced by GMA DG Labs. I hope that from the show, viewers and listeners will be able to pick up stories that they will learn valuable lessons that they can apply to their own lives as well. Suno kay Senior Vice President and Head of GMA Integrated News Regional TV and Synergy, Oliver Victor D. Amoroso, padayon nga nagapangita ang GMA Networks ang panibago nga pamaagi para mas malabot ang audience sa nagkalain-lain nga online platform. First guest sa newest Kapuso podcast, si Attorney Felipe L. Gozon, ang Chairman of the Board and Advisor kag Chairman sang Programming Committee of GMA Network. Diri niya ginpakigbahin ang iyang childhood. Oh yes, I was so malikot. I was all over the place. Pamilya. So sir, what are some of the biggest joys you have as a parent and as a grandfather? Well, to see my children succeeding. Life lessons. Early on, I already learned never to argue with my mother. You will never win. So why argue? Ang iya leadership style. I learned from that not to listen to excuses. Kag realizations. When you look back, your career, everything that you have accomplished, what would
you say to your younger self? In life, you have to set a goal. And when you achieve the goal, you cannot imagine how you feel. Bantayan mga kapuso ang bagong episodes in Power Talks with Pia Arcangel every Wednesday sa Spotify, Apple Podcast, kagdarang GMA Integrated News social media platforms. Tess or Dallas? One Western Visayas. Mga pungso amihan, gihapon ang nagapangunang nakaapekto sa pungsod pero naglabot lang ini sa bahin sang Luzon. Easterly so kung mainit kag mapaang hangin halin sa karagatan Pasipiko ang magaluntad sa nabiling nga bahin sa Pilipinas. Magluwas sa pagulan nga dala sang amihan sarangman nga halinan sang thunderstorm sa easterlies gani manginhanda gihapon sa posibleng nga mga pagulan. Base naman sa rainfall forecast sa Metro Weather, may chance sa mahina tubtob kasarangan nga ulan sa iban pang bahin sa Aklan, Capiz ug Negros Island region. Posible man ang pagulan sa nabiling nga bahin sa Pilipinas. Mga kapuso, masobra 7,000 ka atleta, coaches, staff, kag school officials ang magapadulong sa probinsya sa Antique sa hiwaton nga Western Visayas Regional Athletic Association Meet 2025 sa Marso 1 tubtob 9. May aras ang 15 ka sporting events sa elementary, 23 events sa secondary, kag 4 ka events sa para games. Nakapatigayon na sa inspection sa billeting areas agud masiguro nga may nagakaigo nga supply sang tubig, kuryente, kag komportable ang mga atleta. Sa aton mga kapuso diri sa Western Visayas, kag subong man sa aton mga kapuso abroad, madamo gid nga salamat sa pagtutok. Mag-isa kita kag hibalo ng mga balita tungod local news matters. Ako si Gertrude Charlatan, ini ang One Western Visayas, bugos nga puwersa para sa mas dako nga misyon kag mas masangkad nga pagserbisyo sa pungsod.